Nagapamalo pa lang ang manok sa kagahon. Bisan mamuok ang iya katulugon. Ginahimos na ang iya kogalingon. Ginanda na ang iya balalunon. Kay malayo pa ang iya lalakton. Batuon kag madanlog nga dalan ang iya ginaagyan. Apang wala ini sa iya sang kabilinggan. Malambot ang iya nga bulutuan. Kay gahulat sa iya ang mga kabataan. Amoy ni ang kabuhi sang isa ka manunudlo. Ginahimo niya ang tanan para makatudlo. Sakripisyo ang hindi matupungan kag dapat kabigon sila nga baganihan. Sang Teachers Day sila ang ginpalakpakan. Pagkilala sang ila mga hinimuan, apang hindi magkapahalipay sa tanan, kay ang sweldo wala man napasakaan. Kabay pa sang gobyerno sila pagatamdon, kay iban sa ila gani sa obra nagalalaon. Ginahiyo dapat aksyonan para hindi sila magkatusiban nga mga kapungsuran. Ang ini nga panguna-una ang pananawa ng ipadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City.